Wala naman sang sabat si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang ginpamangkot kung anong iya reaksyon sa deklarasyon ni Vice President Sara Duterte nga magapadalagan ini sa pagka-presidente sa tuig 2028. Suno kay Marcos, choice man ini ni Duterte kung ano man ang iya nga himuon. Ginpamangkot pagid si Marcos sa iya mahambal bangod sa ginapalutaw subong nga ekspekulasyon nga magaupod ng iya utod nga si Senator Amy Marcos kay Sara Duterte. Nagdistansya pagiliwat si Marcos kag nagpamalibad na sa pagsabat kaangot sa politika. Pahayag sini ang iya lamang nga katuyuan sa pagbisita sa Naga apon mangita sang solusyon sa pagbaha sa amo nga syudad. Nothing really. That's her choice. Again, this is all politics. We're not going to discuss politics now. We are talking, what we are here for is to try and find solutions to this very important problem, very critical problem that we have not only here in Naga City but also in Kamsur, and for that matter, for the whole of Bicol. That's what we are concentrating on.